and City. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga Banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka Banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga sa Paradyo Bumbo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Karen? Karen? Oh, hala? Wala niya ako ginasapak. Abi, uyugon kong abaga niya. Huy! Karen! Karen! Oh, hala? Wala gihapon siya nagkasapak sa akon. Daw wala lang siya makabati nga ginatawag ko ang ngalan niya. Uy, ani ka bala? Tawgon ko sila ni Babet ka girly. Ano? Oo, Babet. Girly. Ato si Karen sa salas. Kag nagapamintan ha siya. Apang wala naman siya nagahuluhambal. Kag bisan ano nga uyog ko sa iya abaga. Wala gid siya makabatsyag sa akon. Ano? Ah, dali ka mo. Kadtuan naton siya. Diyos ko. Naano naman siya man? Inaman ganing natingalhan ko eh. Ay, nabala ka kuya kay Karen. Ako pa nga daan na naghagad sa inyo, diri. Ay, dali lang ha. Manukto ko sa kwarto ni Choy Saling. Karen, ano na bala nagakatabo sa imo man? Karen, nga nagasubong kasi na. Abi ko anay kung okay ka na. May tawo dito.
Ha? Sa diin? Ato sa unahan. Nagalakat siya. Pero wala na dapat ang iya mga tiil sa duta. Ano? Oh, Diyos ko! Karen? Sa diin siya. Ato gani, oh. Pero wala man ako sa may nakita nga tao sa unahan, Karen. Ako, amo man. Masanag ang bulan. Gani matag nga makita mo kung may tao sa unahan o kung wala. Husto ka, Esther. Tagpareho mo. Wala ako sa nakita nga tao nga ginasiling ni Karen. Hala! Ang iya mga mata! Na nagabaga sa kapula! Diyos ko! Karen! Hindi. Ari na siya sa atubang sa bintana. Kag nag-aatubang sa akon. Ano? Diyos ko! Diyos ko! Gamalipong ako sa kakulba! Kalain! Kalain sa dagway niya! Nagangurob siya! Akig siya katama! Ay, Karen! Dali ka! Magaling ka diri sa bintana! Karen! Oh, Diyos ko nga bata ka. Magalin ka mo dira sa bintana. Dali! Hindi! Hindi ako makahalin! Kanalang sa nga ako mga tiil sa salog! Hindi ako makatingang! Diyos ko! Karen! Madali na! Malakat ako! Sugaton ko luwat si Apoy Ising! Updang ko ikaw, Chay! Dali na! Kadugay sa ilan ni Chay Saling, ah! Nahadlok na ako sa kahimtangan ni Karen! Hindi! Hindi! Karen! Ano ka man? Karen! Hindi! Ano ini? Hindi ako makapalapit sa iya! Do kasubok pala nga may puwersa nga nagapugong sa akon! Halin! Esther! May ginatiklot siya! Apag hindi ko makita! Amo man ako, girlie! Magaling ka! Halin! Bayai ako! Oh, Diyos ko! Karen! Ay! Esther! Sino niyong kasahan? Ari na kami! Oh, salamat! Ari na sila! Ang mga kasilingan nila ni Chay Saling nagadugok na din sa balay. Tungod na bulabog na sa singgitan ni Karen. Ilang siya sa maayo saling. Samtang ginahikot ko ang akon hilikoton para nga mabuligan siya. Palayo iya ko! Palayo iya ko kung panulay ka! Panulay! Oh, Diyos ko! Naluoy na gid ako sa iya. Wiskan ko siya sang binditado nga lana. Nga may asin. Kag mga kahoy-kahoy. Pareho sini. Palayo ang babae nga ini. Hindi siya pagtublak na pa. Dira lang kamo. Hindi kamo magpalapit. Kay delikado ang nagakatabo nga ini para sa inyo tanan. Maluoy ka! Palayuin na ako! Palayo! Palayo! Hindi! Hindi! Puyi ako! Puyi! Tulukan ninyo! Padayon siya nga nagapakigbato sa hindi natin makita nga tinuga! Kuntatina ang pagsakit sa iya. Oh, Diyos ko! Ginasakit siya sang iya kaaway! Hindi natin makita!
kita! Pagkalimuay man si Karen. Apang wala man kami sang mahimo nga mabulit sa iya. Oh, Diyos ko! Apoy! Ano ang natabo? Nga napilasan ang lawas niya? Ano gid ba lang gusto mo tabo sang espiritu nga ina? Gusto niya nga kuhaon ang kalag sang babayi nga ini. Oh, Diyos ko! Kinahanglan na naton nga maghulag. Kibasi kon maulihi kita. Kag magdaog na ang itom nga espiritu sa pagkuha sang kalag ni Karen. Diyos ko! May pilas naman siya sa butkon. Ginahugod ina sang itom nga espiritu para nga itugyan na lang ni Karen ang iya kaugalingon sa iya. Kag hindi man niya pagkuhaon ang mga pilas nga ina ni Karen para wala sang lalaki nga makatumar sang interes sa iya kag palayuan nila siya sang dalayon. Oh, Diyos ko! Diyos ko! Ay, ara naman! Kinasakit naman siya, Apoy! Karon na bubuan ko na siya sang binditado nga lana. Pareho sila. Ara, kailangan palang lisik ang mga mata ni Karen. Hampas-hampason ko siya sang dahon sang atis. Pareho sila. Oh, hindi! Nagakurog ang bilog niya nga lawas! Oh, hindi! Oh, hala! Kalayan sang tingog! Doon lang para hindog ang malahibo ko mamati! Hala! Kinali na ang nagbasko ang hangin, oh! Ay! Mga muyo kita! Buligan naton si Apoy Ising! Doon nagkamana sa o. Ang akong Bible, pauyatan ko ini sa iya. Karen, ari ang akong Bible, uyati ini. Kinapos niya ang Bible ko. Oh, wala! Amat-amat na nga nadulang mabasko nga hangin. Apoy! Tulo ka! Ang pilas ni Karen sa lawas. Amat-amat man nga nagakadula. Dungan sa pag-untat sa paghuyop sang hangin nga mabaskog. Wala na kita sang dapat nga kabalakan. Napalayas na nato ng espiritu nga itom. Hindi ko man magpunggan nga maghibi. Sa sobra ko nga kalipay. Tungod na umpawan kagidman, Karen. Esther! Sulo kay Chay Saling. Mabalik ko no diribwa si Apoy Ising. Para maghiwat naman sa lain nga ritual. Dito mismo sa puno sang lunok. Ay, Apoy, anong mabulig ko sa imo? Mangabay lang ako sa inyo. Nga samtang nagahimo ako sa ngakon nga ritual. Updan ninyo ako sa pagpangamuyo. Wala sang gahom ang kadulom nga magmadinalagon. Kun hugot ang pagtuo, kag pagsalig sa mahal nga Diyos. Si Apoy Ising, nagalibot siya sa puno sang kahoy. Nagakutib-kutib ang iya nga baba. Nigasambit siya sang orasyon. Kita man. Dali ka mo. Kay mga muyo man kita.
Samtang nagahikot si Apoy Ising sang hilikoton niya. Ato na. Nakatapos na si Apoy Ising sang iya hilikoton. Naglakat na siya palayo sa kahoy nga lunok. Ano ayhan ang natabo? Diyos ko! Ang kahoy! Ang kahoy! O Diyos ko! Paano natabo ini? Kaya wala man sang babas ko nga hangin. Ara na siya. Nakapakadto siya diri sa aton nga nagayuhom. Kag naga-thumbs up siya, oh. Buot silingon, nagmadinalago na siya. Amoy lang palatandaan nga ang kalainan wala nagamadinalagon. Isa naman ka misyon ang natapos ko sa doog nga ini. Buwas, amo na ang adlaw sang kapistahan. Kag magasaolog ang mga tao diri nga malipayon, kag wala sang kabalakaan nga mangin biktima pa sang itom nga espiritu. Ay, mag-ilis na ka mo. Kay mahingabot kita sa misa sa simbahan. Oo, Chay Saling. Dapat kita nga magsimba. Kag magpasalamat sa tanan nga grasya kag proteksyon nga ginahatag niya sa aton. Ari na kami subong sa sulod sang simbahan. Nagapungko kami sa isa lang kapulungkuan. Kag makita gid nga lain ang amon tindog kung ikumpara sang una nga adlaw nga nag-abot kami sa duog nga ini. Mas pino na ang amon hulag. Kag makahibalo na kami makigbagay sa amon palibot. Tungod hindi na kami gusto nga makatublag pa sa iban. Tawo man o kung hindi. Ang imo cellphone, nagaring. Ay, madali lang. Kay i-off ko ini. Kuhaan ko sa akong bulsa ang akong cellphone Hala? Si Mama? Siya ang nagapanawag nga ini? Ay hala? Nalipat gali ako mag-text sa iya. Kag magpahibalo. Nga sala ang ginlisensya ni Babet sa iya. Wala ako makapahibalo sa iya. Nga maatrasar ako sa pagpauli. Ay, i-off ko lang anay ini Tawgan ko lang siya karon pagkatapos ang misa. Unahon ko anay ini. Tungod may dapat anay kami nga pasalamatan subong sa mahal nga Diyos. Magabiang, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit.
agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan, B-Boy. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma nga hindi malipatan, kagustong mahandorawon paagi sining palatuntunan. May asawa na si B-Boy. Una niya nga nangin nobya, amo si Grace. Ang babae nga ginhimo ang tanan, agud maangkon lang si B-Boy. Sa laktod, nagbusong ini ka nagpauli sa ilan ni B-Boy. Gani wala na siya sang nahimo pa. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni B-Boy nga iyagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gintagna para sa ako. I know I will love someone new someday. Ano man na si Grace man? Hindi ba kahibalo magpahipos ang inyo anak? Natakanay na magbantay sa bata, ma. Ginhimo ninyo ina. Gani nga mabuligay kamo sa pagbantay sang bata. Siyang may gusto sina, ma. Gani siya yung magpahipos ang bata niya. Ay, ano abik kay nagdali-dali gid kamo mo? Tanawa ina. Ara na na. Kung mauli ng tanan sa ginhalinan, dugay ko na naginuli si Grace sa iloy niya. Sige ma ha, may skwilan ako. Pero tanawalan na si Grace ma, kaya basi kung sakito naman niyang bata. Kadalam gid siyang ginapaminsar mo, Chong. Hey. Nagamuan ko, Mark. Nga man. Si Grace, nagapasabad-sabad na sa kabuhay ko. Kung hindi lang tukod sa bata, na maubos na ginapasensya ko sa iya mo.
Do ginakulit ka man niya nga magpakasal na kamunga duha? Ati oo eh. Ote? Di anong himuon ko? Anong giyoon ko? Estudyante pa lang kuya. Nagasalig pa kuya sa mga ginikanan ko. Hindi kuya gusto nga magpakasal nga gastuhan na lang nila ako. Di daw gusto man sa pamilya ni Grace nga silang magasto sa kasal? Kagdason, makabati ako sang sugilanon halin sa ila, sa pilakad daw. Oy, hindi na. Chong, nagadako ang bata nyo. Chong, pwede ba lang ikaw lang anay matindog ka tatay? Nge! Bisan pwede. Awarding na! Ito ang winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Alright, mayong na balita naman para sa isa na naman natin ka-winner sa subong reparayon natin nga promo diri sa Bombo Radio, ang Buena Mano Salvo Year 17 promo. Upod natin diri sa Studio B si Ma'am Melanie Amar sa Barangay Granada, Bacolod City. Ma'am, good morning. Melanie. Ah? Melanie. Melanie. Alright, sige. Ma'am Melanie Amar, ma'am, good morning. Good morning. Okay. Sige ba, nagdaog ka subong, excited ka na, ma'am? Excited, good. Oo. Si ma'am ni nagatrabaho pero naghimo pagid entry dire sa Bombo, ma'am, no? Oo. Oo, nga man kay himo ka ma'am entry pagid, ma'am, despite nga may trabaho ka. Para maka-extra income, ni base makadaog sa grandro. Wow! Then, nakadaog ka gid. Oo. Nga pangmudyot ko lang sa suba. Kada day off ko. Ay, taon. Oo, kanami man, no? Ma'am, sino nakabati ni paglawag sa imo? Ako gid kay nang break time namon gigda gid ko. Then may radyo ko nga gamay kay gapamati ko basta makahulog ko. Ay, to. Oo. Pero may work ka? Oo. Break Ano time. oras gasugod mo work? Nang 7 to 5. Na 7 ng 8 to 5. Okay. So, kanami, no? Mother na or single? Mother, lola pa. Lola? Lola na. Lola ka na? Pila edad mo? 45. Ay, 45 ka, 45, no? oo. Marami to kabata pa kayo, ma'am. Tatlo ng apo. Apo? Pila edad sang bata mo kag, nangapo ka? 23 ang subang. Ang ikaduwa 20. Grabe si ma'am, no? 45. Ma'am, hatag ko na premium mo kami, ubra ka pa, no? Gamit, oh. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Isa pa. 300. 400. 500. Okay, din ang 500 pesos. Arin sa akong kamot. Anong imo ni ma'am sa iya nga premyo? Bakal karon sudan kag dugang plate para sobra. Ay, kanami, no? Di pag excited ka na ni ma'am. Excited kay para hindi Isagid ni nga gusto mo gid magdaog ka. Oo, ay parang ako tong radyo hindi ko na mabit-bit-bit. Kay mara na ko sa balay. Oo. Nagamay. Kay ma'am. Ma'am, ang radyo nga nadagan mo limited edition, no? So ang mga winners na makakuha sini maliso-liso, amo nang pinaka-importante, ma'am, no? Tapos may flashlight, may LED light pang emerhensya gid, no? And then kung mag-brown out ka, subong ka, ugtas na nag-brown out sa inyo, wala. Ara, gidi. Ugtas na, no? Kung saan may kuryente, kisa wala. Pero iniya, pwede mo baklan battery. Reserbahan mo gid battery. So, para anytime, kapamati, kagid. Yan ang mahambal mo, ma'am. Ay, thank you, Ged, sa Bombo Radio, kag sa sponsor sang Bombo Radio, kag sa radyo ni kag. Salamat, Ged. Kag, Yes. Ma'am, abi tarang iba niya mag-join? sa akon gali mga samon da sa akon nga mga tupad balay. Himo man kamo para sa akon kay bisan ako na lang mahulog. Padala nyo sa akon. Ay, kanami kay ma'am. Mas ikaw na lang ihapit mo lang dire, ma'am, no? Kanami ang ginagamit mo nga habon, Bioderm, Oo. germicidal soap, no? Anong Every day suba? may protection ka gid, di ba, Oo. ma'am? Ang Bioderm amo ning imo subong approved purchase. Okay. Sige, ma'am Melanie Amar, ma'am. Thank you so much gid sa imo basta radyo. Bombo number 1. Star FM. Is all for you. All right, there Thank you you, have Ged. it. Si Ma'am Melanie Amar, isang barangay Granada, Bacolod City, ang isa naman natin ka-winner sa Subong Adlaw. Magpa-adventurar? Natakaan ko bala mo nga may nagabantay sa hulag ko. Di wala ka na dahil sa mahimo, Chong.
Batuna lang ang kamaturan nga pamilyado ka na. Okay? Nga bag-o ka lang ya. Kaya na pa ako nagahulat sa imo. Kaya wala sang gatas ang anak mo. May research project pa kuya. Natulugan na ng anak mo nga wala makatiti. May kwarta kagid lang da. Tanikin baklan mo na lang. Wala sa mabantay sa bata kung maglakat ko. Wala sila ni mama kag papa. Wala man ang manghod mo. Tanikin bitbit mong anak mo eh. Ano abi kay feeling dalaga kamay kung makagwa ka diri sa balay? Bantay ang anak mo Himabakal ko sang gatas. Ako na lang Basi ko pagitaong ka sa bata. Ako na lang ganing malakat. Karon kung diin ka pa mo yung mga hapit-hapit ya. Ay, hindi kuya pareho sa imo, no? Nga mabatas mo yung mapagutuman ng anak mo. Dako na ang anak mo. Ote, anong plano ninyo ni Grace? Hindi pa ko yung mga asawa, ma. Base sa pilakadlaw makita ko pang right girl gid nga para sa akon. Apang paanong anak mo? 3 na inakatuig. Nagkatapos ka naman sang imo pagtuon, anak. Makapangita ka na sang trabaho para sa pamilya mo. Mangita ko sa trabaho, ma. Abang ugaling na lang ng kasal na niya. B-boy? Pagyapon magabot ang manager nga may interview sa ako na. Uy, Anika, nagbabayas tupad ko. Siguro, aplikante man mo. Bugnoon ko bala siya. Miss, excuse me, may interview ka man? Ay, oo. Nagahulat man ako sang manager. Ikaw, ya? Pareho gani kita eh. Tani, pareho man tanga mabato, no? Tani lang eh. Lain man ang posisyon nga ginaplayan ko Lain man siguro ang imo. Ati pang lalaki nga posisyon yung ginaplayan ko. Uy, ari nagling manager oh. Miss, good luck sa interview mo ha. Subong man sa imo Nabato na ko. Kagawa man ang babae nga kadungan ko. Kay si Sheila ngalan niya. Do ka mag-an sa buot ko sa iya. Ay. Mano ni man? Daw hindi na siya makuha sa pinsar ko, ho? Pero sige lang, Pero may kuman na siga po makita kay ti. Upod man kami sa lubrahan mo.
Si, break anay ah. May bus pa gani, bro. Rush ini. Kinahanglan na ni boss ang reports ko eh. Break ang tanay ah. Break na bala. Nakatatubla na sa plamawan sa gbao. Sudyan na yung tiyan mo. Wala ka na karon persa. Sige na lang gani ah. Ginakulit kid ako sang gwapo nga ini. Bati ko, may asawa ka na kuno kag anak? Sala na ang nabatian mo. May nubya lang ko kag isa ka bilog nga anak ah. Hindi pa gali ka mo kasado? Daw wala sa plano ko eh. Oo, ang babae mo lang amin nagalaga sakon. Gintingwaan niya gid nga makuha ang pagkalalaki ko. Labutaw ko man gali ha. Ikaw ya si bati ko single and available. Pwede ka apply. Hindi ko yasang second hand no. Gusto ko yasang brand new. Bisan second hand lang ya kung mayo. Nanami ako nga daan si musi mo. Sa prangka lang nga sugilanon. Biboy? Gabi ka naman? Siguro may babae ka gid, no? Nag-overtime, Kuya Grace. Kapwede ba la? Hindi ka gani magdrama dira kay ginakapoy ako. Sino siya? Ha? Sino ang babae mo? Madakpan ko lang gani ka mo? Orasan mo lang? Binangkat mo gid ko? Makapila mo na ako ginapasibangdan nga nagapang babae? Gusto mo gid siguro nga tutuuron ko na lang eh, no? No? Bra ka na lang gani. Hoy! Lalaki! Pagbalik ka rin dire! Biboy! Biboy! Kahuluya na sang baba ni Grace. Tama ka iskandalusa. Hindi mo gid balay na madisiplina ang babae ngayon na, ha? Biboy? Sugod sa nag-abot ina dire. Wala na sang kalinungan ang balay ta. Do mga mal-edukado ka mo. Pa, ulit ko na ganing magbulagay kami sinangadua mo. Bisan ibilin niya pa ding bata sa aton. Abi parangkahan na lang ina siya. Nalingan na kami sa iya. Malayas lagi man ko diya. Naghinulsol lang ako. Nga nagpatol pa ako sa imo. Wala ka ba lang gali sang pulos ng klase sang lalaki? Wala ka gid sang mahimo, Grace. Bisan anhon mo, hindi ko gid ka matunan nga higugmaon. Nakabati ka? Malakata lang ko sa abroad para makakwarta ko ya. Ibilin kong bata sa imo. Ate, bahala ka kung ano ang gusto mo. Bahala ka. Si, nagbulagay na kami ni Grace.
Mapadyapan na lang kuno siya gud nga makapamana hapon. Pero matagin bili niya sa akon. Oh, makaluluoy man ang inyong anak. Tindugan ko gid yung prinsipyo, kuya. Mapakasalan ko sa babae nga ginahigugma ko. Nakita mo na bala siya? Oo nakita ko na siya. Pero hatagan ko na sa isang panahon na nga makilala gini ako. Agud niya mabaton man niya kung ano man ako. Hindi. Anong natabo sa salakyan niya ni Man? Halin kayo na sa opisina do okay pa man yung bikes ng service car nga ini? Apang subong? Hindi na magkubot ang preno ho? Diyos ko, problema gini. Wala na ako sa brake. Ari pangadaan ako sa highway. Oh, hindi. May salakyan nga hinali lang nga nagbalabag sa dalan. Hindi na ako makapreno. Diyos ko! Makabunggo ako! Makabunggo ako! Hindi! Hindi! B-boy, salamat kinaumpawan ka na. Sheila, sa din ako. Ari ka sa ospital. Na-aksidente ka. Apang luwas ka na sa katalagman. May injury ka sa tiil. Apang makalakat ka pa. Diyos ko, salamat. Si Mama ka si Papa, sa diin sila. May ginhambalan pa sila sang doktor. Gani ako na lang nagbantay sa imo. Madamo nga salamat kay Ari ka, ha? Nalipay gid ako. Ngang imo nawong gid ang una ko nga nakita. Pagmuklat ko sa akong mga mata. Nabalaka ako sa imo Nagapasalamat gid ako nga luwas ka na, B-boy. Hindi pa siguro ang tion nga ini nga madula ko, ha? Mga sawa pag-anay ko si imo. B-boy? Oh, ginahigugma ko gid ikaw. Ikaw ang babae nga gusto ko pakasalan. Kag ikaw ang babae nga gintag na para sa akon. B-boy? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni B-boy nga iyagin pasakop kag aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gintag na para sa ako. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Bombo Radyo Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Pagkaroon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. May amay pa ka mo? Oo. Ano ang iya trabaho? Nagapanahi siya sang sapatos. Ay, amo gali. Ang inyo iloy. Anong iya nga trabaho? Si nanay. Aral lang sa balay. Siya ang naghanda sang amon pagkaon. Kag nag-atipan sa amon, ma'am. Ah, amo gali. Wala na bala ka mo sang iban nga utod? May ara pa. Isa ka lalaki. Sinong Lari? Nagaobra na siya sa factory. Di, nagabuling na siya kay tatay para nga mabuhi kami. Ay, kuna mo, may magulang pa ka mo? Oo, 3 kami ka mag-utod. Ma'am, amo lang pala inang ipamangkot mo sa amon? Ay, Kwan, nakita ko nga daan ang inyong mga bayo. Gusto bala ninyo nga hatagan ko kamo sang bag-o nga bayo? Ha? Ate, oo. Sige, ma'am, Ay, hindi na lang, May bayo man kami nga mga bag-o. Ano nga bayo? Para isa kabilog nga bag-o. Dason, wala na ato ni nanay ginapasuksok sa aton. Kundi, mangita na lang kita sang bag-o nga bayo, Betsy, maakig si nanay kung makahibalo siya nga nagapangayo kita sang bayo. Hindi lang kita manugid, Madabo ako sang bayo. Ginahatag ko ato sa mga bata nga pareho sa inyo nga wala sa madamo nga bayo. Isugid ninyo sa inyo iloy ang matuod. Kay napatod ko, hindi siya maakig sa inyo. Ate, sige Sugot ako sina. Ma'am, naatagan mo kami sa mga bayo, haw? Kan, nanamian ako sa mga bata nga babaye pareho sa inyo. Wala ka bala sang bata nga babaye, ma'am?
Wala. O di, may bata ka nga lalaki? Oo. Isa lang kabilog. Kag soltero na siya. Ay, amo gali. Soltero na siya. O di, wala siya nobya, ma'am? Ay, ambot lang. Betsy, hindi ka magpamangkot sang amo sina. Kay bastos na iya. Para pamangkot, gid lang. Ay, wala sang kaso, ina. Magbalik lang kamo diri buwas, ha? Ihatag ko sa inyong mga bayo nga akon ihatag sa inyo. Wala ina sang bayad. Luyag ko lang nga makabuli sa mga bata nga pareho sa inyo. Salamat, gid, ma'am. Salamat, gid, ma'am. Pero ang gusto ko nga bayo, spaghetti ang tabas, kag may dako nga laso. Oo. May ara ako sina diri. Hala, nakabati ka, Carmel? May ara na kuya bayo nga sexy. Siguro, magwapa na sina sa akon si Mike. Ano? Bata ka pa, Betsy, Ikaw, amo man. Maggulang ko ya sa imo, no? Para 5 ka minutos. Bisan pa. Maggulang ko ya sa imo. Bata ka pa ya. Para nga magpa-sexy kay Mike. Ano inag si Mike? Amigo na siya ni Nong Larry. Sa amo na siya nagakaon. Kay man, ang iya iloy patay na. Dasun, nagaaway sila sang iya amay. Kaginpalayas niya ini. Ginpalayas ni Mike ang iya amay? Oo. Kay man, kalain sang iya amay. Nagapahubog lang siya. Sang napatay ang iya iloy. Dasun, nagadala pa siya sang babae sa ilabalay. Gani, nagsiling si Mike nga malayas ang iya amay. Kay kun hindi ko no, siya ang malayas. Amo gali? Oo. Amoy na nga nagsiling si nanay. Nga dito na lang siya makaon sa amon. Kayang iya sudan, ahaw lang at tinapa adlaw-adlaw. Ay, amo gali? Sino ang ngalan sang inyo iloy? Si Sylvia. Amo na ang ngalan niya. Matawom na iya si nanay. Kagkanawang mo siya. Ha? Oo, matuod ina. Matuod na. Amo na nga nakasunod si Carmel sa iya. Hindi ka lang magpalibog, Carmel, Kung mabwapahan sa akon si Mike, hindi ko siya pagagawan sa imo, Betsy, wala ko ya maluyag kay Mike, Dason, mga bata pa kita ya. Di ano, gid? Hambal malang ina. Imo na lang na si Mike, Kay mangita kuya sang damo kwarta kung magdako nako. Sige na. Magbalik lang kamo diri buwas, ha? Kay mahulat ako. Sino ang ngalan sang inyo, Iloy? Si Sylvia. Amo na ang iyang ngalan. Matahom na si nanay. Kanawang mo gid siya. Ha? Oo, matuod na. Matuod na. Amo na nga nakasunod si Carmel sa iya. Hindi ka lang magpalibog, Carmel, Kung magwapahan sa akon si Mike, hindi ko siya pagagawan sa imo, Betsy, wala ko yung maluyag kay Mike, Dason, mga bata pa kita, ya. Di ano, gid? Hambal malang ina. Imo na lang niya si Mike, Kay mangita, kuya sang damo kwarta kung magdako nako. Sige na. Magbalik lang kamo diri buwas, ha? Kay mahulat ako. Oo, ma'am. Betsy, dali na. Oo.
kami, ma'am. Hindi ka gali magkalipat, ma'am, ha? Spaghetti nga tabas ang akon, na. Hindi ako sina malipat. Ay, ato na sila nga duha. Ang akon mga apo, kadalag ko na sa ila, Desi. Kagka mga tahong pa sa ila nga mga bata. Amo matuod, day. Kagkapalahambal sang isa nga ato, no? Si Betsy, bala? Amo ba tuod? Desi, luyag ko nga mag-shopping ka. Bakli sila sang bag-o nga mga bayo. Nakita mo naman kung daw ano sila kadalag ko. Baklan mo si Betsy sang bayo nga spaghetti, ha? Ati, oo, day, Bag-o kita na ng akon baklon, day? Oo, Daisy. Nagkaibalo ka naman nga wala ako sa mga bayo dire nga inughatag sa ila. Ati, sige, day, Mamakal ako sang bag-o nila nga mga bayo. Tagpila sa ila kabilog, day, ada? Baklan mo sila sang tagpulo kabilog. Ara ng kapid. Kalagadalagan sila pauli. Kado ka sadya sa ila. Nga ayhan. Nay! Nay! Oy! Hinay-hinay lang mga anak. Basikan makadasma ka mo. May isugid kami sa imo. May isugid kami sa imo, Nay. Piho nga makibot kagid sini. Ano bala ina? Atong tag-iya bala sang balay nga dako. Hatagan niya kami sang bag-o nga bayo ni Betsy. Oo, Nay. Hatagan niya kami sang bag-o nga bayo. Kang pangayo ko sa iya. Inang spaghetti ang tabas. Ano? Ay, kag nga hatagan niya kamo sang bayo. Di, kay nakita niya nga daan na ang amon bayo ni Carmel. Nagsiling si Betsy, Nay, nga isa lang ang amon bag-o nga bayo. Dason, nasuksok lang namon kung magpista. Ano? Oo, Nay. Amo nang iyagin siling. Di, kay matuod manin na. Isa lang ang aton bayo nga bag-o. Di, kita mo? Kundi, hatagan niya kita. Gani, buwas. Mabalik lang kami dito, Nay, Kaya hatagan niya kami sang amon mga bayo. Sino bala ina? Tigulang na siya, Nay. Pero mabuot. Kagdaw pariyong inyo dagway. Kung magtigulang ka, Nay, pariyo man sinang imong hitsura sa iya. Ano? Oo, Nay. Amo ginang nakita, kuya. May anak siya? Oo. Amo inang iya siling. May anak siya, pero isa ka lalaki, kag soltero na. Pariyo kay nung lari bala. Amo gali. Siguro, nanambian siya sa mga bata nga babayi. Ginpasulod niya kami sa iya garden, Nay. Kadamo dito sa mga bulak ang mga matahom kaayo mo. Manggaranon siya. Kag tagsiling siya sa amon, Nay, nga ginatagan niya sa mga bayo ang mga bata nga imol. Pariyo bala sa amon? Makakaon kita sa 3 ka beses sa isa ka adlaw, Carmel. Hindi kita pareho sang iban nga mga imol dira nga limsa nila sa mga bayo nga para sa inyo. Nagsiling man ako nga hindi na lang, Nay. Pero nagsiling siya nga wala sang kaso. Kay ginahatagan niya ang mga bata nga pareho sa amon. Maupod ako sa inyo, buwas. Maupod ka, Nay? Sige para nga mapati ka sang amon ginasiling sa imo. Kagdaso, Nay, may pagkaanggid ba lang dagwan ninyo nga duha? July? Ano nga tabo? Timprano pa ini Ari ka na? Oh! July!
Tumba siya. O Diyos ko. July. Ani ka, buligan ko siya nga makatindog. Sylvia, wala sang kaso ini. Naglingin lang ang ulo ko. Nadulaan ako sa balansi. Dali. Mag-uyat ka sa akon. Papungkuon ko ikaw sa sofa. Oo. Mag-uyat ka sang maayo. Nan, ari yung sofa. Magsandig ka, ha? Kay, buksan ko ang mga bintana. Agon makasurod ang mabugnaw nga hangin. Sige, Sylvia. Nan, ara na. O Tiano, anong pamatsyag mo? Medyo okay na. Hindi ako makaibalo kung nga naglingan sa nginaling ulo ko eh. Tawagan ko si Miss Rose. Nag-obray na siya sa ospital. Ipatanaw ko ikaw sa iya. Suguon ko si Carmel, nga tawagon niya si Miss Rose. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton suginanong diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!